Then, ginakaroon mga kapuso sa gabi. Mga kapuso, ari naman niya, may sudlon kita nga isa ka balay nga maka-inspire na naman sa aton panumdom sang aton ginadamgo nga balay. American-inspired ang drama sining aton nga Dream House. Sa amon padayon nga paglibot-libot para makakita sang isa naman ka Dream House, ining American-inspired nga balay ang nakakuha gid sang amon atensyon sang kami ang naglabay sa Barangay Kagbang sa Oton. Tatlo pala kuno ini katuig ining Dream House ang pamilya Zerudo. Kag bisan inigin sunod kuno sa estilo sang balay sa mga kano, very proud man nga gimbahin sa amon sang tagbalay nga kalabanan sa mga gamit diri, proudly made in the Philippines. Balay nga 100% human sang Ilonggo. Balay nga 100% diri lang sa Iloilo. Balay nga angay gitawgon Dream House.